Lanza o si Pastor Blando o si Pastor Candela. Isa lang sa inyo, administrators, please. Isa lang. Pastor Galansa lang, tawag pa ka today. Pastor Galanza, buhay padas Pastor Galanza. Ay, si Joy. Pastor Galanza, Ang gani. Ay, sorry. Sa conference lang. Hindi lang akong palihod nito. okay, sa liwat mga kabyanan, mga kauturan, mga district pastors, mga elders naton, mga master guides, palihog kung ready na ang aton nga mga tulogmawan, wagay-way sa mga kabot. Hallelujah! Praise the Lord! Praise God! Ikaw na lang kayo. Sige. Akong ginapangabay ang tanan sa jutay nga kalinom para sa aton hiliosa nga pagpangamuyo. Oh, to Jesus. Jutay nga kalinom, no? Kagatong katsagon ang kasulin ni sining tion, mga kabyanan. Waay sing patay ba lang nga may dahot. Hindi kay may patay karon damo, ipanglubong naton ini sila. Magapangamuyo kita. Labi ka mahigugmaon Diyos namon nga may ngayara sa kitasan sa mga langit. Ginoo amon ginadayaw kag ginapasalamatan, ginasimba ang imo balaan nga ngalan. Bangod sang kadalagan sa mensahe sa mayong balita. Yari ang ining imong mga inanak nga nagapanguna sa tagsa ka mga kaumhan, mga tigulang sa iglesia, mga kauturan nga nasakop sa nila nga pagpangulo, upod man sa amon mga district pastors, sa amon mga laiko. Tagsa-tagsa sa ilaw Ginoo, mayara kabalaka sa sining linibo pa ka mga katawhan nga yara sa kadudulman, sa kalibutan. Kagyari subong o Diyos ang mga pipila ka mga ginatos, nga nagbaton kay Kristo Jesus nga ila personal nga manluluwas kang nagapaydalom sa pagbulutan sa iglesia, pagbaton sang sagrado nga bautiso. Ganyamay ako gid nagapangamuyo sa imo, itugot o Diyos, nga ang mga manugtunda magapakigupod sa amon, mabatyagan namon ang kasulim ni siningation o Diyos, samtang amon paghahanduramon ang buwas damlag sini nga mga hinigugma nga mga kauturan. Ini nga mga kalag nga magbaton kay Kristo Jesus nga ila personal nga manluluwas, nga magatubo sa ila espirituhanon nga pagkabuhi. Bendisyoni sila nga tanan nga mga ministro sa mayong balita, nga magapakigbahin, magahiwat, mag-administer, mag-officiate sining amon bautiso.